Bahay silangan sa Banwa sang Pavia formal na nga ginbuksan. Initutukan ni Daryl Marie Sarmiento. 13 ka mga drug surrenderies gikan sa nagkalailain nga barangay sang Pavia ang nagpakigbahin sa pagbukas ng balay silangan sa Banwa. Sa record sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6, ininang ikapulo nga balay silangan nga ginpatukod sa riyon. The primary focus of this is matagan livelihood ang aton nga mga reformists. Mayaraman sang balay silangan sa Miagao, Pasig City, Igbaras, Dingle, Bingawan, Gimbal kag Concepcion, Iloilo, Tapas, Capiz kag Hamtik, Antique. Diri ginagihan ng drug surrenderies sa pagbag-o kaupod ang nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno kag non-government organizations. Most of them nangin pushers man lang as part of para may living sila nga ginatawag. So ang aton diray nga goal sa Balay Silangan is once they have entered into the reformation program, there are aftercare. Nahibaluan nga isa man sa mga requirement agud madeklara nga drug-free ang isa ka banwa kung mayara inis ang reformation facility o kung Balay Silangan. Upod kay Hans Tiserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.